Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 42 ka mga nagparehistro nga botante sa Barangay 9 sa Bacolod City ginreklamo. Sunod sa tagreklamo, wala man gani kitaang ining mga persona kag wala man sila naga-istar sa Barangay 9 sa Bacolod. Ginkumpirmar ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga may nagapamalabag sa 42 ka mga aplikante nga tuyo magboto sa Barangay 9 sa palabuton nga barangay kag sangguniang kabataan election. Sunod sa iya, isa ka persona ang nagpasa o kung nagpasa sa Commission on Elections ang formal nga opposition may angod sa amo nga aplikante. Sunod sa tagreklamo nga taga Barangay 9 mismo, ang 42 ka aplikante ang wala man nila makitaan nga nagatiner sa Barangay 9 kag naga-istar ini sunod sa iya sa iban nga mga barangay. Iban sa amo nga application, amo ang registration for new voters, samtang ang iba naman ang uyag nga ipasaylo ang ilang record sa Barangay 9. Dugang ni Trinio Kanya, ila na ihatag sa Election Registration Board o kung ERB ang desisyon sa amo nga opposition. Magasugod ang ERB hearing sa Unyo 1. Sa nagligad nga mga tinuig, mayara man sang opposition apang may mga tion nga gina-approve sa gihapon sang ERB ang isa ka application kung may ipakita nga ang natungdan sang dokumento nga nagapamatuod nga sa amo nga barangay gid man siya naga-istar. Sa November 2 sining tuig natala na ang nga pagahiwaton ang piniliay sa barangay kag sangguniang kabataan. Ini mga hindi nga mga residente nato, ang 42 di ka applicants naton, tanawon naton sa ERB hearing kay because nga may ginfile na sila nga opposition, ang ERB na amo ang ma-decide sina hindi na kami or ako bilang election officer sang Bacolod City.